Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 11 na bulan sa Enero, tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Diri anay ako, sabit ko lang ini, nga kon ang tao sa ginasugo sang kadimalasyon niya bala, madisgrasya gid. Amo ining natabo sa hipis ang Southern Police District, Brigadier General Nolasco Batan. Kadungdom kamo sang report nga ginkuha yang cellphone sang reporter sang GMA nga si John Veneracion nga ang nakasiling ko di malas. Ang prosesyon sang itong nga Nazareno sobra 3 milyones ang nagupod. Sa 3 milyones nga nagupod, halos mga 2 milyon na may cellphone nga bitbit. Butang ko 1 milyon wala dala cellphone para likaw sang pickpocket. Pero anong kadimalason sini nga general, ang cellphone kisang reporter yung gisabnit. Sa kadamo sang cellphone, iya gisang reporter ang nasabnitan niya. Di ko niya naglingin ulo ya. Kaya man sigurado, hindi pa idalom ini siya sa investigasyon. Ano yung gadgad ya? Nga sabnito niya ang cellphone sang reporter. Kaya ang halos tanan may dalaman nga cellphone. Ang tanan-tanan gakuha to. Samtang galakat ang itom nga Nazareno, ano man niya kadimalason iya, sa milyon nga may cellphone, ang iyagin ni Veneracion ang insabnet ya, kundi may problema pa siya nga ginatubang, ipaidalong pini siya sa investigasyon sa Internal Affairs Service. Pamangkuto ni siya, ti General, ano iya ang natabo nga ang iyagid sa kadamo cellphone nga ang reporter gid cellphone ang insabnet mo. So, ginahulat na to ng sabat ni Nolasco Batan ng general, duwak bagay lang ang isabat ya. Ang isa, proteksyonan, nga mangin matawhay ang prosesyon, ti ano iyang labot sang cellphone para magtaway ang prosesyon. Ikaduha, nga mahimo rason, basi may personal siya nga kaakig sa reporter. Ina mga aligasyon man lang. Kay wala ko nakita nga rason mo nga ang halos tanan may cellphone ang iyagid ni Veneracion ang ginsabnet ya. So ang silingon, abi kon investigaron siya, anong isabat siya nga rason? Magluwas nga may personal sa nga kaakig? Din kakita na ya nga ang tanan sumo, pati bata may cellphone, milyon ang nagprosesyon, ano nga kadimalason ng iya? Ang iyagid sang reporter, ang ginsabnet ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Mabalik kami pagkatapos ini.
yari mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la size 36 na. Malon ka, dasing magproseso sa papilis, nubo saka, sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction, kag renovation. Wala na kamo iba na kaduan pa. Federleft Lending Corporation. Ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lesares Avenue, Bacolod City. May mga satellite mas lang nga opisina. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Inibang Metropole Lending Corporation. Sa La Carlota may ara man. Dira sa Caligoria, sa Corner Yungge, sa Mabini, Street Zone 4-A, sa Talisay may araman. So, pwede ka mo kakadto da loan ka mo, subong na. Nubong saka, dasing magproseso sang inyo papilis. Federleft Lending Corporation ang kaduan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la size 37. Daw guba pang relasyon ang maayo nga pag tinamdanay sang pila ka mga opisyal sa Estados Unidos kag sang pungsod Pilipinas bangod lang sa kaso ni Senador Lila de Lima. Daw galala ang sitwasyon kay man nagpasarya sang Senate Resolution ng Estados Unidos, US Senate Resolution 142. Ano ini? Nagakondinar sa gobyerno sa Pilipinas sa padayon nga pagdetain ka de Lima kag nagaduso nga dapat ang kaso ikakaso na batok sa senadura kag buy-an ini siya sa bilangguan. Tiya mo ini ang resolusyon nga ginpasar sang Estados Unidos. Ako upod ako sa opinyon kahapon ni Senador Richard Gordon. Daw toto
Kung ako ha, siling ni Senador Richard Gordon, ang Estados Unidos, ang pila ka miyembro sang Senado, kung gusto gidila hilwayon si Dilima sa bilangguan, pwede sila makakuha sa isa ka brilliant nga lawyer, di kampanilya nga abogado, agod dipinsahan ang kaso ni Senador Lila de Lima, agod pagwaon sa bilangguan, ipagi sa husto nga proseso. Ti kabudlay man nga intrahan niya sa Estados Unidos ang desisyon sang hudikatura sang pungsod Pilipinas. Ti kung gusto gidila, ara, pwede sila kakwa, pilion lang pinakamaayong abogado di sa pungsod Pilipinas, di kampanilya, o kung gusto nila, abogado dito sa Estados Unidos, agod nga, padasigon ang pag-arangka sa kaso ni Senador Lila de Lima sa husto nga proseso. Ako niya, upo na ko dire. Kuwas na mayo nga ba doon man, kag dipinsahan si de Lima kay mati iyan niya sang hudikatura pamatbat diri sa pungsod Pilipinas nga di dapat intahan sa Estados Unidos. Pero wala nagakahulugan nga ang tanan kontrahon tanan sa Estados Unidos. Hindi naman na mayo, no? Ang kaso lang ni de Lima, dual to ka mga senador ang nagarangka, pinamanan pa sang presidente nga si Trump nga daw ginugyunan niya man ang ginaduso sang duwa ka mga senador nga dapat pagwaon na sa bilangguan si Senador Lila de Lima. Isa ka senador sa pungsod Pilipinas daw maguba pang relasyon sang pungsod Amerika kag pungsod Pilipinas. Abi dasigan nyo na butangi tuod ba yung bugado Tapos kasuhon, dasigon nga dasigon ang pag-hearing sang kaso agod mapamatudan may sala o kun wala. Kun wala sala buyan, kun may sala padayon nga ipton sa bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Oy, para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ang iya sini mga aktibo nga panakot, phytochemical, antioxidant, pangontra ini sa nagahubag nga atay cancer kag iban pa. So himuon ta batasan, adlaw-adlaw mag DTX 500 kita para sa aton ikaayong lawas. Ang ikaayong lawas, manggad. Ang DTX 500 pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na sa mga lokal nga isyo. Sang Enero 9, nag-closed door meeting si Mayor Bing, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ang DILG, pila-pila ka mga barangay kapitan. Ano ang gintalakay? Gintalakay ang kampanya sa clearing operations. Tinagmando si Mayor Bing sa mga barangay kapitan, kinanglan ipadayon ang road clearing operation sa tagsa nila ka mga kabaranggayan. Kay base ini sa Memorandum Order number 3 na pitsahan daw Enero 8 blato nga dapat i-monitor sang DILG ang clearing operation kag magapatigayon sila sang on-site validation sa kada kwarter ang buot silingon tagsa katatlo kabulan liboton sang representante sang DILG ang tagsa ka mga kabarangyan kung nagtuman ini sila sa mando nga hawanan hilway sa obstruction ang tanan nga pampubliko nga dalan. Wala ini nagauntat. Amo nang rason nga ang iban ka pangatubang administratibo nga kaso kay wala sila magtuman sa clearing operation. Ti siling ni Mayor Bing dapat ipatuman ini. Agod nga tagsa ka maglibot ang representante sang DILG ang bakulo diya nagatuman gid sa mando nasyonal. Kay na gintandog naton ang clearing operation ang iba naton nga mga utod nagbalalik. Kadamo sang mga impormasyon nga gindulong sa akon nga may pila diri ka barangay ato pinakakasbla nga mga obstruction, mga tiyangge kag iban pa nga nagalabang sa dalan nagbalalik kag ina dapat tutukan sang syudad sa Bacolod sa mga barangay kapitan kay kamo nang gintagaan obligasyon kon matabo nga mapamatudan sang DILG nga tong ginkakas nagbalalik ti kamo naman ang manabat sini kay ara na sa baga nyo natungtong ang obligasyon. Ang pila naman ka mga dalan subong, naghawan man, natural, naghawan. Ang problema, reklamo naman ang pumuluyo. Nya ang iba naghawan ang mga vendors ginkakas, ang nag-aabuso subong sa mga dalan, ang mga pribado nga salakyan, ga sinampaw-sampaw sila, ga double parking sila, ga pinagusto lang sila. So amo namin ang dapat tutukan man sa ang syudad sa Bacolod na dapat maghatag mang konsiderasyon ini mga pribado nga salakyan. Lantawan nyo lang palibot sa Bacolod, nagapark, double park ya mo. Ang mga pribado nga salakyan, duga sa lalig bala, sila naman niya ang ga-obstruct sa dalan. Nga dapat ining clearing operation para ini sa ila nga magawa ng dalan, nga hindi ipagbaligyan, kay para lang ini sa mga salakyan. Ang natabo ya, ang ginhimo sa gobyerno, para nga wala sablag ang salakyan naman among nagasablag. Labi na gid ang mga pribado nga mga salakyan. Wala labot ha, ang wala nagahimo sini, wala labot ya nga, ang wala nagainta sa mga double park kag iban pa, nga pasaway sa dalan. Ginhimo ini sa gobyerno para sa inyo, ginhimo ini sa gobyerno para hawanan na dalan, para inyo na, nga wala obstruction, karon ya, kamo naman ang nagpasaway. Kamo naman ang nangin obstruction sa dalan. Kaya bisan diin na kamo ba park, gaduloble ang parking ninyo.
Ang silingon, kamo yan naman ang nagpasaway. Kitagaan na kamo tsansaw, nga inyong nadalan, wala sa obstruction. Ang natabo subong ya, kamo naman ang nagpasaway sa dalan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Life extended. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Nagapanginbulahan lang kita. Sa aton kapulisan, inibalang nakadakop by bust operation sa 18 milyones nga balor sang Siabo. 18 milyones is 18 milyones. Hindi lahog-lahog. Makbudusi kabulto. Puerte ini ang gindakop sa kay Kenneth Acosalim. Puerte, no? Sa pagkadako-dako, mayo ini nga performance sang aton kapulisan. Hamak mo kung lumapta ini siya sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bao damo-damo naman kutani ba ang nabinta? Kung nagabalor sa 18 milyones, ila pa ni sasi-sasi bala, siguro gadubleng presyo sini. Subo nga perting dakpanay sang Siabo, perting operation, gamahal ang Siabo. Ting mga user man niya, gatukos ang presyo. Bisan gaduluble ang presyo, basta lang makasuyop Siabo, gabakal sila, kagalabanan sini, may sarang sa kabuhi. Kalabanan sa mga user, ini makasangkol bla, magbakal. Ang makaluluoy, ining sablay,
Hindi lang grupo-grupo, kundi may kwarta ang ila grupo, mabakal siya siyabo. Ang ila grupo, yung pigado, kay upod sa kausa nila, upod sa grupo, upod sa gang, no man. Pag-abot sang tsimpo nga mag-addict na, ato yung iyang upod nga may kwarta, kabakal ya padayon. Sang agadsuyop, sang siyabo, siya yung nga hindi makasarang, gasala-sala. Amo nang gabuluang, kita nyo ibang gabuang da, galakats dalan, wala puroy. Ang ibans na, siyabo ang kabangdanan, hindi makasarang ang utok gabuang, kamakopanakos na ilo. Ti kundi kadamo sa mga utod na itong kaluluoy, iban babae bla. Galakats dalan, kutib-kutib, baba. Galakats dalan, wala sang mga, ulapin ang lawas, wala ka batya guya, kay manti, nagbuluang sa siyabo. Amo ini, nga ining pagkadakop sang 18 milyones, maayo gid ini nga performance sang aton kapulisan. Bao ang nadakpan niya, hindi ito tuod, hindi ito akon, gagamit ko, pero niya hindi ito akon, di kasi no, nakaroon kasi imo pwiston dakpan, ang dapat na pamangkuton sa kapulisan, ini si Kinit gani, isulod ini siya sa isa ka lugar sa diin, may investigasyon bla, kinanglan sinilo chimpo hapon bla, ato kung madakpan ka, galing kay mati sa human rights, may salabton ka naman, sang chimpo hapon sa una, madakpan ka, bisan sino ka pag isog, nugid kagid, amak mo kakasan ka mga kuko, tuslokon ang mata mo sang gabaga-baga nga kalayo, hindi ka munugid, na-torture ka, abi kung pwede pa lang, galing hindi pwede, kay tapos kagid sa human rights kung himuon mo ni, inablang mas kwili nga pasgiron mo gid, sinong drug lord di, sinong inyo nga pinanser di, sinong gaduso di nga hari-ari, sa Negros kag Bacolod, ti kon itorturon mo, karkulo ko manugid, ngaling nga pag-torture, subong wala na gila pahanugot sa aton kay manti arangkahon kagid, manabat kagid sa human rights. Ang kinamatarong sa tao, ginarespeto na Bisan gani sa mga maestra, pitkol ng estudyante, subong, ang maestra may salabto na. Di ka budlay, no? Bisan gini kanan, subong, sakiton mo bata mo, kag magreklamo bata mo, priso ka. Do ka budlay, mang klase lang nga mga layay kung kaisa. Ang paghanot sa bata para sa kunusto niya, kung disiplinahon mo. Di ko ng bata, yaga, no, siya buwan niya, bakol ko to, tatay kag nanay, priso ka pa. Kisa doon na sobrahan naman sa piktos, bla. Daw, kinangan disiplina mo. Tiyan mo ina ang nagakabagay. Balik kita sa isyota, sa Siabo. Kinanglan palo-aron ini. Si Kusalim nga ni. Dapat sa iya maghalin. Itudlo ya. Kon sino dire sa Bacolod kag Negros. Kon pamangkuton mong pidiya, niya may ari di. Mga drug lord. Wala man mahinambitan kung sino. Kanya iti secret mo. Kinanglan panilagan, anay. Hindi ka man dali-dali kadakop. Kinanglan mong husto nga ebidensya. Kinanglan mo gin nga madakpan akto. Di galing galibog ang ulo ko, amo na ni nga dinakpanay, amo na ning pinatyanay, ginapasibangdan ng gobyerno sa extrajudicial killings. Di amak mo madakpan pag 18 milyones yaw. Hindi ka kita na yaman. 18 milyones nga balor sang Siabo. Puerte nga abilidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Isabit ko lang kadali ni, antes na magtakop, si Presidente Rodrigo Duterte, umarangka naman. Inibla mga isyo nga, niyang Presidente, dali na lang na mapatay. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, dito sa North Cotabato mo nangatag to sa bulig, sa mga mangunguma. Siling sang Presidente, oy, wala kaya madlok mapatay. Kay kabalo ko, tanan kita dira man makadtog yapon. Sa mga tao niya nga nagapalayag, nga mapatay ako, niya siya, nga hindi mapatay, wala ya sa nagabato. Sa kalibutan porte, no? Grabe. Kumadumduman, pakamalaot ni Presidente Rodrigo Anay, si Senador Kitatad ba? Si Senador Anay Kitatad, kung yan ang komentaryo, niyang Presidente daw nagniwang ako. Daw dali lang sa patay. Kahakig sa Presidente. Niya nga ikaw, di kang patay. Ang tanan nga tao nga nagapangamuyo niya nga mapatay ako, basin nalipat sila, kita tanan, maurot patay, buwas damlag. Kung hindi subong,
sa ulihin niya, ang buol mo, madulungan kita. Nakayo. Kasiling ka mo patay kung kabo di patay. Nya patay man kita tanan. Ay, puwerte. Isa ga makayuhom gaman mo, no? Ang dudugsing ni Presidente Rodrigo Duterte, kisa makailinit, man kisa makalamot man, no? Ay, puwerte. Bileba, puwerte ang arangkada sang Presidente. Nya kung mapatay ako, kamo mapatay man. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon!